Hi, hello. Kamusta? Ngayong gabi sa tanan. Oh, ang apod ko gahayang na. Te, ikaw daya. Hi, shout out gali da sa kilala tano. May experience man kamo ayhan kaya pareho sa akon nga na experience. Inang dati bala, close gid kamo. Close kamo sa FB ba. Tapos pag nag-post ka gani, lalo na gid nang may gina pa-share post ka. Bukabtik gina dayon sa iya mag like kag mag-comment. Tapos hindi pa na siya kontento sa comment ha. Ma-PM pa gid na siya sa imo. Kag didto, maghalong gid ka mo, hindi ka magtiwala. Kay nga man, pagka istorya mo na sa iya sang gamay nga tinaga, pagkaaga makita mo na nga ang tinaga mo, damo-damo na sinaga. Kaya gani maghalong gid kita mga palangga, kay madamo na gid subong sa mga nagakunwari nga aton mga amiga-amiga o amigo-amigo diri sa FB, pero ang tuod na iya, nagasagap lang na sila balita. Kaya dapat maghalong gid kita ha, kay nan number one na gid ina sa dapat no, hindi gid kita hindi gid kita magsaga-saga ka reply sinang mga labi na gid ng kung nami na gani ang post mo inang mga do mga feeling blessed ka gani, wala na siya nagasapak. Pero pag once gani mag-post ka sa problem mo or mag-share post ka nga may dumay ginaakigang ka buka abtik gina sa iya, amo lang ni mambal ko sa inyo ha mga palangga ko ha, maghalong gigita sa mga amusin nga mga sakit sang aton nga sang aton nga mga kakilala o amiga-amiga o amigo dra ha.